Bombo Business News. Nagtaas ang halos 50% ang pag-import sang karne sa Pilipinas sang Pebrero. Inibangod sang mas mataas na demanda din sa mga food manufacturers kag restaurants. Suno sa Bureau of Animal Industry, ang kabugusan nga imported nga karne ang naglabot sa 148.26 milyones ka metric tons kag ang baboy amo ang may pinakadako nga bahin kung sa diin naglabot ini sa 51.8%. Nagtaas man sang 55.4% ang pag-import sang manok samtang may dako nga pagbago sa karne sang baka kag karabaw nga nagapakita sa nga mas mataas nga kinahanglanon sa mga processor kag food service sector. Sa dugang pa nga balita sa negosyo, posible nga maglabot sa 6 pesos and 50 centavos ang kada litro nga ibuhin sa presyo sang diesel sa masunod nga semana. Ini kun basehan ang 4 ka adlaw nga trading sang Ninov Platts Singapore. Suno sa oil industry source, yari ang posible nga rollback. Sa gasolina, posible nga wala sang adjustment o kun mahimo man nga mabuhinan ang presyo sang 1 peso kada litro. Sa liwat, sa gasolina, posible nga wala sang adjustment o kun mahimo man nga mabuhinan ang presyo sang 1 peso kada litro. Sa diesel naman, posible nga magnubo sang 5 pesos and 50 centavos, tubtob 6 pesos and 50 centavos kada litro. Sa liwat, posible nga magnubo ang diesel sang 5 pesos and 50 centavos, tubtob 6 pesos and 50 centavos kada litro. Ini nga estimates ang kasunod sang reaction sang global market sa duwa ka semana nga ceasefire sang US kag Iran.